Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Masobra sa 500 ka ba pamilya ang gin-evacuate matapos nga nag-alboroto ang Bulkan Kanlaon kagabi. May pila ka mga pamilya ang nag-evacuate bangod sang Kakulba, pero may ibaan nga wala nagbiya sa ila balay. May naaksidente bangod sang ashfall. May report si Romeo Subado. Amo sila ang sitwasyon sang dalanon sang kagabi sa may highway sang Carlota City. Hindi maatagan ang dalan bangod sang ashfall matapos naglupok ang Bulkan Kanlaon 6:50 kagabi. Nagausbong ang baho sang asupre. Gani ang mga opisyal sa barangay sa Hagimit nagpreparar sa mga face mask para ipanagtag sa mga pumuluyo. Isa ka tricycle na nahulog sa campus ng Tubo. Wala sang animo ang driver. Mayara siya sa pila sa ulo. Suspetsyo sang rescuers, ginbudlayan ang driver sa pagbiyahe bangod sakit sa mata ang abo. Sakit sa mata kayo. Sa crossing Taborda sa La Castellana, may pulis nga checkpoint. Wala sa may mga gipasugtan nga makasaka sa nabukid nga mga barangay. Masako ang pagpanaog sa mga salakyan, motor, tricycle kag truck. Ang mga nagapuyo malapit sa tiil sang bulkan, ginpang evacuate. Ang mga nagatuyo magsaka, ginbalabagan. Sunod sa kay La Castellana, Mayor Rumayla Nicor Manggilimutan, delikado na ang sitwasyon sa ibabaw. Ngayon kita kung may mga pulis sa Taborda, wala na ka mag-aalaw, may tao pang magsaka. Stop na. Wala na. Kay zero visibility na. Hindi na kita na pag-ilaw, dili lang kanita sa tanong. Pinita ka agi diri kung magkadto ka sa kabakungan or sa may ka mo advice diri na way sa Moises Padilla hindi ganit diri sa may mga highway na lang. Pero diri after barangay medyo ginabawan na naton. Delikado na. Sa munisipyo, may nagainabot nga mga iloy nga bag-ulang bunag sang bata. Si Jenjen Gabantok, nagakungkong sang iya 8 ka tuig nga lapsag. Bibi man na? Kusog tong ibaabo sa inyo? Ulan, kusog man to? Asphalt gid. Sa evacuation center, may mga kwarto para sa mga pamilya. May pagkaon para sa mga evacuees. Ang 70 anyos nga si Nenita Alvarado nagapuyo sa sagang sa La Castellana. First time niya mag-evacuate. Wala siya gani nakahibalo nga naglupok ang bulkan. Tapos? Wai dito yung kabalo. Paano ka na nakabalungan naglulpok ng bulkan? Pagwa kasi nindiyaw sa Ano? Sanay. Sa sagwa, nag-albartian ko lang, naglupok ko noong kanaon. Di ko din lang hinagaw magkunagwa. Oo. Di nagapangimos na sila ya kay kuno. Aga na tuod ang supre kag ang bato nga gagmay. Dali nagapok sa sinam. Di nagapok ng bato nga gagmay. Oo, Kaliguan mo ka mo. Ano nakapadesisyon si imo na nga makadto sa evacuation center? Di amo na kay nahdlok ni kuya nga basi. Pagkat sila nagakinaran-karan na kaya nga mabakwit. Oo. Sa 70 ka tuig mo da nga kapuyo, first time ka nag-evacuate. Amo pa lang di kuya Pero nakabati ka na sa una nga naglupok ang bulkan bation pa. Bisan 12 na sang kagabihon, padayon ang pag-inabot sang evacuees. May iba niyang ibutangan sang bulong sa mata, kaginbudlayan makamuklat bangod nasudlan sang abo. Pagkaaga, may mga dalan sa gihapon nga puno sang abugikan sa bulkan. Sa piyak nga side sa La Castellana sa Barangay Masulog, business as usual. Padayon ang pagpananom sa mga patdan sang sininga mga mangunguma samtang nagaaso ang bulkan. Normal ang pangabuhi sa inyo gyapon. Normal mo niyo, obra kung may obra. Nag-agi man ang ninyo, siyempre wala obra subong, may ara-ara nag-obra ka nag-ulan-ulan na. Sa Canlaon City naman, wala sang trabaho sa gobyerno kag pribado nga mga kumpanya, bangod 155 ka mga pamilya ang gin-evacuate. Sunod sa kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, masobra 500 ka pamilya ang nag-evacuate sa bilog nga isla sang Negros. Nagahanda sila sang food packs in kaso maglala pagid ang sitwasyon. And by tomorrow, we'll have 50,000 family food packs sa buong Negros Island province. Almost 25,000 dito sa Negros Oriental, another 25,000 sa Negros Occidental. So nakahanda na tayo. And wag naman sana kung sakaling hahaba to at matutuloy ang eruption, easily we can deploy mula sa ating packing center, repacking center. Subong adlaw, wala makapabatsyag ang bulkan, pero naka-alerto ang tanan in kaso liwat ini nga mag-alboroto.